Sa sulod sang halos 5 ka tuig, ang pagpanakop kag pag-ilinaway sa Korea ang nagdala sang tuman nga pagkaguba sa ila pungsod. Ang dumaan nga pamaagi sang pagpangunga kag negatibo nga panumduman sang mga tawo ang nagresulta sang tuman nga kapigaduhon. Ang mga kagulangan ang naguba bangod sang baha kag sa pagmalasang duta. 자선가에 가서는 이제 반드시 것을 질 수 있도록 해야 되겠다. Ang tatlo ka prinsipyo sang Simaol Undong amo ang kapisan, pagpulig sa kaugalingon kag kooperasyon. Ang mga pamuluyo nga nagbuylog sa sini nga buluhaton ang naghatag sang maayo nga resulta. Nakabaton sang benepisyo para nga mag-ubra pagid sang maayo. Ini nga ulubrahon para sa pagpaumod sang kabuhi ang naglapta sa bugos nga Korea, nga amo ang naging rason sa pagbag-o sang estado sang pagpangabuhi sa ila pungsod. Susulod lamang sang 3 ka tuig pagkatapos ipakilala ang Simaol Undong, ang kita sang yara sa uma naglabot na ang kita sa mga yadtong yara sa syudad, kag nagtaas sang 8 ka pilo sa sulod lang sang 9 ka tuig. Kag karon ang madasig nga pagbag-o sa bulig sang balanse nga pagpaumad sang komunidad sa uma kag sang sa syudad ang naghatag sang maumwad kag mataas nga ekonomiya sa Korea. Ang madasig nga paglabot sang industrialisasyon, kaupod sang balanse nga pag-umwad sang kaumahan kag sang syudad ang nagtuytoy sa dalan, agud nga ang Korea ang mag-angkon sang mabaskog nga ekonomiya. Sa karon, tiyon na agud nga ipaambit ang Simaol Undong sa iban nga mga pungsod sa ngalan sang tinutuyo para sa padayon nga pag-umwad. Sa padayon nga pagtamod sa kadalagan sang Simaol Undong, madamo ang mga kaupod nga mga pungsod ang nagahinyo sa Korea nga ipaambit ang ini nga eksperyensya. Ang Simaol Undong isa ka kausa para sa mapinadayunon nga pag-umwad sang kabuhi sa Republika sang Korea, nga nagliwat sang estado sang ila pagpangabuhi halin sa pigado padulong sa maumwad na nga pungsod sa isa lamang ka henerasyon. Ang mga malahalon nga pamatasan sang Simaol Undong ang makapukaw kag makapaganyat sa mga tawo agud makibahin kag mapabakod ang salig sa ila kaugalingon. Kita mismo ang responsibilidad sa pagpaumwad sang aton kabuhi. Ang Simaol Undong nagatudlo sa aton nga masarangan ang isa kabutang sa aton mismo nga kaugalingon nga pagtinguha. Ang Simaol Undong ang nagasentro sa mga pigado nga pamuluyo sa kaumahan, agud nga matagan sila sang paglaom kag oportunidad, kag agud man nga mapaumwad ang ila kabuhi gikan sa kapigaduhon paagi sa pagpataas sang ila tubas kag kita. Bilang isa ka modelo sang kauswagan sa ika-21 nga siglo, ang Simaol Undong nagagamit sang kombinasyon sang moderno nga pamatasan kag bag-o nga mga teknolohiya nga may mga sabat para sa kauswagan nga nagaangot agud nga matagan sang pagtamud ang mga kondisyon sa mga kubos nga pungsod. Ang mga pamuluyo nga ginaganyat nga makigbahin sa proseso sang paghimo sang desisyon agud mapatigayon ang pag-umad sang plano paagi sa maayo nga pakigbahin. Ini nagpabaskog sang ila pag-angkon sang buluhaton kag responsibilidad sa lokal nga level. Ang pagpataas sang ila ikasarang paagi sa pag-edukar kag paghasa sa Simaol Undong ang nanginyabi agud mapaintindi ang determinasyon kag pagpaumad. Ang pagpatubas sa agrikultura ang nagtaas paagi sa paggamit sang bag-o nga estratehiya sa pagpanguma. Ang moderno nga teknolohiya sang komunikasyon ang may dako gid nga bulig sa mga mangunguma agud mapadasig nga mapalapnag ang mga impormasyon nga ginakinahanglan sa ila pagpanguma. Ang Simaol Undong nagserbe nga oportunidad sa mga tawo nga mapaumwad ang ila nga kabuhi. Ginaengganyo gid ang mga kababaihan nga magpartisipar sa mga aktibidad sa ila lugar. Ang akon gid nga handom amo ang magka-bakery para mabuligan ko ini nga mga kababaihan nga makaobra agud may ara sila ila mismo nga pangabuhian kag kita. Para sa mga kabataan, ang Simaol Undong ang nagadala sang pinakamaayo nga pamaagi sa pag-angkon sang edukasyon. Ang pagbag-o nga dulot sang Simaol Undong ang nagliwat sang dalagan sang pagpanguma sang mga pamuluyo halin sa pag-ani hasta sa pagbaligya. Ini nga kausa ang nagbuligid sang dako paagi sa pagpataas sang ilang kita, ilabi na gid sa pagpaumwad sang ilang nga kabuhi. Sa kakabaton kami sang bayad dalin sa korporasyon sang Korea nang imayo amon pangabuhi.
Adto sang kabuhi nagpag-ugid paagi sa paghatag sang dekalidad nga serbisyo sa kaayong lawas sang mga tawo sa kaumahan. Ang Simaul Undong naghatag sang inspirasyon sa mga tawo nga mag-ubra pagid sang maayo, mangin mabakod nga lider kag isa ka tawo nga may handom sa mapinadayunon nga kauswagan sa ilang nga kabuhi. Maskin sa din ako magkadto, ang mga tao makaintindi gid sa milagro nga natabo sa Korea. Sa natabo nga krisis, ang Korea ang nangin isa sa pinakamaimol nga pungsod nga miyembro sang OECD sa sulod sang 5 ka tuig. Ang mga tao nagkapamangkot kung paano ang Korea nakabangon sa piyak sa mga natabo. Ang sabat hindi gid makompleto kung hindi maistoryahan ang bulig sang Simaul Undong. Ang kalibutan nga kinahanglan sang pagbinuligay, agod nga malabot ang handom nga kauswagan nga may tinutuyo kag determinasyon. Magbuligay kita agod nga mapatigayon ang Simaul Undong. Maghinugpong kita kag magbinuligay para sa may naswagon nga kalibutan.